Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Radyo Philippine Standard Time, alas 6:08. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Mayo 15, tuig 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa among YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Governor Lacson luyag palawigon ang pagpasira sang airport kag seaport sa Negros Occidental tubtob Mayo 31. Kaso, batok sa ginreklamo nga mga opisyal sa Barangay Felisa, ginpasaka na sampito ka mga tagreklamo. Sa mga nagapangunang balita nasyonal, sa piyak sa issue sang warrantless arrest, manunudlo nga nag-tweet nga nagapamahog kay Presidente Duterte, may salabton sa kasuguan. Senado, handa nga magbulig sa graduso sang gobyerno nga ilakip sa second tranche sang ayuda ang mga pamilya nga nalakip sa lugar nga ipaidalom sa General Community Quarantine. Sa aton balita international, US ginpasaka ang military pressure sa China bangod sa tensyon may angot sa pandemic. Kag sa aton balita sports, International Olympic Committee gina-antisipar na nga makagastos ang tubtob $800 milyones bangod sa delay sang Tokyo Games. Kag sa aton balita entertainment, General Mercado ginpanugyan nga hindi dapat pagkadlawan ang opinyon sa pila ka artista sang ABS-CBN. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong
mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya. Hula sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15, kagkaroon sa detalye sa ngaton mga nagapangulo nga balita lokal. Ginpangabay ni Governor Eugenio Jose Lacson ang Department of Transportation, Maritime Industry Authority kag Philippine Coast Guard nga hindi pagdayunon ang plano nga pagpabalik biyahe sa mga eroplano kag passenger vessels umpisa Mayo 16 tuig 2020. Suno kay Lacson, nagpadala siya sang sulat sa tigdikom sang sining mga ehensya kag nagalaom nga paboran ang iya pangabay. Nagapati ang gobernador nga ang pagpasira sa airport kag seaports amo ang pinakamaayo nga tikang agud nga mapunggan ng pagdamo sang kaso sang COVID-19. Ginsaad man ni Lacson sa iya sulat ang gin-issue nga executive order nga amo ang ginbasihan sa pagpasira sa mga border, airport kag seaports umpisa sadtong Marso 15 tuig 2020. Kung hindi maaprubahan, ginpahayag ni Lacson nga dapat na lamang atubangon sa mga negrense ang problema kag mangin mahinalungon. The gist of the letter is I requested that the seaports also remain closed up to the end of the month. In the same manner as the airlines have decided that they will remain closed in its operation until the end of the month. Ang kawain sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson.
Sa dugang nga balita lokal, ginpermana ni Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon ang Executive Order ukon EO 20-24 Series of 2020 nga nagapalawig sa implementasyon sang General Community Quarantine ukon GCQ sa probinsya tubtob Mayo 31 tuig 2020. Pila sa mga ginasaad sa EO amo ang padayon nga pagsira sa borders, puerto kag airport sa probinsya kag pagbalik sa religious activities sa mga religious organization. Suno kay Aksyon, pwede na ang mga aktibidad angon sa relihiyon apang kinahanglan nga limitahan sa maximum nga 50% lamang sa building capacity ang mga attendees. Padayon man nga implementar ang social distancing, mandatory nga pagsuksok sa face mask, 14-day quarantine sa mga persona nga nagasulod sa Negros Occidental kag paggamit sa provincial o na ECQ pass. Sa iba nga balita lokal, nag-file na sa reklamo pagi sa regular filing ang 7 ka mga persona nga taga Purok Paho, Barangay Filisa, Syudad sa Bacolod sa Hall of Justice subong nga aga. Suno kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang head sa Criminal Investigation and Detection Group diri sa Syudad sa Bacolod, ginreklamo ang punong barangay sa Barangay Filisa, Barangay Secretary, isa ka liaison officer kag ang Purok President sang Purok Paho. Mga tubang sila sang kaso nga paglapas sa Republic Act 3019 o kunang Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Republic Act 11469 o kunang Bayanihan to Heal as One Act. Sa dokumento, ang mga tagreklamo anday si Sanday Mark Anthony Vasquez, Nelly Palabrica, Anita Tana, Algin Alvior, Rosamay Robles, Mary Joy Relota, kag Michael Jimenez. Samtang ang ginreklamo, amo naman sanday Barangay Filisa, punong Barangay Ramon Hardin, Barangay Secretary Stephen Halanduon, Purok President nga si Corazon Latoza, kag ang mga barangay kag ang barangay liaison nga si Rose Jen Estador. Sila ay nagapanumpa sa atubang ni Fiscal Hermes Arino Sr. sa Office of the Prosecutor's Office. Samtang ginpahayag ni Gocotano nga ang iban nga mga barangay nga ginreklamo ang ginpaidalom pa sa investigasyon. Naparito na tayo sa Hall of Justice, no, para mapasaka na po ng kaso ng 4 ka respondents sa mga barangay officials at sa mga barangay employees ng Barangay Filisa, Bacolod City. Upod sa aton ang mga complaining witness natin ngayon para maisampa na natin ang kaso sa through regular filing. Ang kabahin sa pagpahayag sa Chief sa CIDG Bacolod, Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Sa dugang pangabalita lokal, pagkatutukan sa Negros Occidental Police Provincial Office ukon NOCPO ang distrikto nga pag-usar sang face mask kag pag-observe sang physical distancing sa idalom sang General Community Quarantine nga mag-aumpisa naman sa Mayo 16 ukon buwas nga adlaw. Suno kay NOCPO spokesperson Major Edison Garcia, ini naman ang hatagan panahon sang kapulisan sa pagpasaway sa mga wala nagatuman sa amo nga pagsulundan. Magapahamtang sa madamo nga pulis sa mga matawo nga lugar, agud gid lamang sa pagbantay sa mga ini sa tanan nga tinion. Angod sinila uman sa nga otoridad nga indi pagbaliwalaon sa mga tao ang face mask kag physical distancing, agud hilway sa makamamatay nga kagaw dulot sang COVID-19. Liwat nga ginpanugyan ni Councilor Dindo Ramos sa tanan nga mga transport organization, labi na sa mga drivers ang dipasay nga mga salakyan kag taxi nga kun mahimo istrikto nga patuman ang social o kun physical distancing sa ilang mga pasahero angod sa natalana nga pagbalik sa ila biyahe buwas nga adlaw. Suno kay Ramos, kinahanglan nila ang nagakaigo nga kooperasyon sa mga sektor agud nga ipasiguro ang seguridad sa publiko angod sa ginagkabalakan nga paglaptas sa COVID-19. Dugang pa ni Ramos, obligasyon sa mga operator kag driver nga magpamtang sa barrier sa ilatag sa mga salakyan agud nga mapaiway ang paginutok sa mga pasahero. Ginahulat man sini ang pagpagwa sa alkalde sa executive order nga mo ang iya manginbasihan sa plano nga pagpaigsapol sa amo nga grupo. Ang suggestion sa mayor nga butangan bala sang do separation nga daw plastic lang or pungko bala do hindi sila separate ang isa ka isa bala kita na sa Manila may ara na siya nga daw innovation siya nga gibutang basta separate lang nga daw transparent. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Councilor Dindo Ramos.
Sa katapusan nga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 ng isa ka taga-Banwas ang Hinigaran Negros Occidental. Sa latest update nga ginpagawa sa Department of Health Western Visayas, ang 38 anyos nga Negrosanon ang nagka-admit sa karon. Samtang, yara naman sa 7 ang recovery sa COVID-19 sa Western Visayas. Ini ang ginabugusan sa 3 ka lalaki nga nagaedad sa 68, 56 kag 69 kag may 2 ka mga babae nga nagaedad 28 kag 3 ka tuig tanan taga Pandan Antique. 38 anyos nga lalaki nga taga syudad sang Silay diri sa Negros Occidental, 30 anyos nga babae nga taga Banga Aklan. Ang mga recoveries tanan overseas Filipino workers. Sa 140 ka mga laboratory results nga ginpagwa, magluwas sa isa ka ng positibo mayara sa nga isa ka repeat test. Yara naman sa 131 ang may nagnegatibo nga resulta kag may 7 ka mga repeat test. Ang Western Visayas mayara na sa kabilugan nga 102 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19, 61 ang recoveries kag 10 ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Si L-Pito-Pito, mayara sang vitamin C, nagapabaskog sa aton immune system. Sa aton mga ka-aksyon, paano mahiwaluan kung ang imodra na bakal nga si L-Pito-Pito, pike na, baw ang yasuludlan 500 ml nga mineral water, kag wala ginalibod. Para naman yan sa mga original, 375 ml plastic bottle, gin ang taklob sina mga ka-aksyon. Kag para pagid makasiguro, kadto sa mga malapit nga botika o kon parmasya sa inyo nga lugar. Dahil aking CL Pito-Pito, laging panalo. Detalye sa ngaton, mga nagapanguno nga balita national, pagkatapos lawang sa mga ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na Super Fiber Pagpalanggan Balita, una sa aksyon. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 6:27, kakaroon sa detalye sa ngaton, mga nagapangunang nga balita national. Ginpahayag sa Department of Justice nga hindi husto ang ginhimo nga warrantless arrest sa manunudlo nga nag-tweet nga magahatag sampad sa sinuman yung magkapatay kay Presidente Rodrigo Duterte apang ginklaro nga magapadayon ng kaso batok sa 25 anyos nga sospetsado. Suno kay Assistant State Prosecutor Janet Dakpano, sapiag nga warrantless ang ginhimo batok sa manunudlo nga si Ronel Mas apang ang kamaturan nga ginaako sini sa media nga siya ang nagpost sa nasambit nga mensahe liable ini sa kaso. Si Mas ang nagapabilin sa kustodiya sa NBI kag sudo sa prosecutor may hara sa probable cause nga i-indict si Mas sa violation inciting to sedition in relation to cybercrime. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga mahimo ma-extend sang Senado ang validity sang Bayanihan to Heal as One Act agud nga makabulig sa executive branch nga ginaduso nga plano nga paghatag sa ikaduha nga tranche sang emergency cash assistance sa mga lugar nga ipaidalom sa General Community Quarantine umpisa buwas nga adlaw. Suno kay Soto, himuon sang Senado ang anuman nga paagi agud nga makabulig kalakip na ang poder nga mari-align ang pondo. Apang ginklaro ni Soto nga wala siya sang ideya kung ano kalawig ang extension nga ihatag sa layi. Ginhimo ni Soto ang proposal matapos ginanunsyo na Presidential Spokesperson Harry Roque nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte kay Budget Secretary Wendell Avisado nga magpangita sang pwede makuwaan agud nga gamiton para sa ayuda sa mga kwalipikado nga benepisyaryo sa lugar nga ginpaidalom sa GCQ. Naka-record ang Department of Health sang 215 ka panibagong nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Idang ginabubusan sang 144 halin sa NCR, 2 ka kaso sa Region 7, kag 69 ka kaso sa nagkalain-lain nga rehiyon. Ang kabilugan nga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 ang yara na sa 12,091. Ginanunsyo sa DOH ang 123 ka mga panibago nga recovery. Sa kabilugan, mayara na sang 2,460 ka mga recovery sa masakit sa Pilipinas. Samtang nagsaka naman sa 806 ay napatay sa COVID-19 matapos na dugangan sang 16 ka napatay subong nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 6:29. Kay balubla ka mga ka-aksyon nga pinaka-importante nga halungan gid nato ng aton ni kaayong lawas. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo man nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo. Mangod bayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amargoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa ngaton balita international sports kay entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kag sa detalye sa nga aton Balita International, ginpasaka sa US ang military pressure sa China kasunod sa pagsaka sa tensyon angon sa isyu sa South China Sea. Kag ginakusahan ng Beijing nga gina-exploit ang pandemic agud nga makabintaha sa militar kag ekonomiya pagiman sa pagpalapad sa lugar nga ila gina-operate. Pila ka semana na ang nakaligad ang US Navy ships kag Air Force B-1 bombers ang ginpaidalom sa misyon nga ang tuyo amo nga magpadala sa mensahe nga ang US military magapabilin sa presensya sini sa rehiyon kag agud pa siguro nga ang ginkasugtan nga alyansa. Ini man ang top priority sa Pentagon agud nga makuha ang various strike aircraft carrier USS Theodore Roosevelt pabalik sa baybayon sa mas temprano. Ginhimo ang tikang bangod sa pag-atake sa Beijing ng US President Donald Trump kag Secretary of the State Mike Pompeo nga ginapakamalaot ang kapaslawan sa China nga mapunggan ang paglaptas ng virus kag wala nang transparent sang temprano angod sa outbreak sa COVID-19. Kag sa ating Balita Sports, gina-anticipar na sa International Olympic Committee nga makagasto ini isang tubtob $800 milyon para sa organisasyon bangod sa ginpaisol sa masunod nga tuig ang Tokyo Olympics. Sa conference call ginpahayag ni IOC President Thomas Bach nga sa amo nga kantidad ang $650 milyon ang magakadto sa pag-organisa sang hampang sa masunod nga tuig kag ang $150 million naman ang magakadto para isuporta sa international federations kag National Olympic Committees sa tung bulan sang Marso. Sa nga gindesisyonan sa International Olympic Committee kag Japanese government nga i-delay ang hampang bangod sa COVID-19 na pandemic.
Kag para naman sa aton Balita Entertainment, nanawagan ng aktres nga si Janeline Mercado sa iya mga fan nga untatan na ang paghimo nga katalawaan sa mga opinyon sang iban. Kalakip na ang mga artista sa ABS-CBN nga nagpahayag sa ila opinyon angot sa closure order sa TV network. Suno sa aktres, wala sang sinuman ang dapat nga manghisa sa iya isig katawo. Mismo ginklaro sang aktres nga hindi welcome sa iya nga page ang mga toxic commenter nga nagapakamalaod sa mga ABS-CBN celebrities sa iya post kung paano ang COVID-19 ang matuod nga kaaway kag hindi ang isa kag isa. Suno pa sa aktres nga bilang tawo dapat magbuligay ang tanan agud nga i-uplift ang isa kag isa sa panahon subong nga mayara sa COVID-19 crisis. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37 kag inyo gin pamatian ang kabugsan nga detalye sa ngaton man nga natipon nga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Mayo 15, tuig 2020. Sa liwat ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!